preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alaga. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Miyerkules petsa 12 na bulan sang Enero tuig 2022. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sa nga nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, Gobernador Lacson na balaka sa liwat nga pagdamo sang kaso sang COVID-19 sa Negros. Councilor Ramos nagsuhestyon nga regular nga empleyado sang syudad ang idesignar bilang bitaw head kag indi police officer. Investigasyon sa pagpatay kay Aki Quadra, criminal gang ginatutukan sa gintukod nga task force sa Bacolod, PNP. Dakop ang isa ka construction worker sa drug buy-bust sa syudad sang Bago. Live-in partner sa napatay sa shooting incident sa Talisay, wala plano nga magpasaka kaso sa sospitsadong tanod. Anom sa 18 ka mga barangay sa syudad sang San Carlos ang drug cleared na. Balita nasyonal, isyu naton karon naga. 3 ka mga bagong variant sang COVID-19 nga ginatawag nga Delta Cron o kon Delmicron, Floruna, kag IHU ang ginakabalakan sa karon nga maglata matapos madiskubrihan sa Europa kag Amerika. Gilayon man, gindula sang Department of Health ang kabalaka sa mga Pinoy sa pagpayag o kung pagpalayag nga wala pa sa Pilipinas ang nasambit nga mga variant. Suno sa DOH nga ang World Health nga organisasyon lamang ang otorisado sa pagkumpirma sa nasambit nga variant kag pagdetermina kung ang mga ini variant under monitoring, variant of interest o kung variant of concern na. Suno sa international report, may 25 nakakaso sang Delta Cron nga na-detect sa pungsod Cyprus. Nakitaan sang Delta Cron ang napulo mutations gikan sa Omicron variant, samtang ang genetic background sini ang kaangay naman sang Delta variant. Hindi na ni maintindihan sa pagkadamo nga variant. Nagatuluhaw nga bata ang kagaw. So aton mahimo sini extra lang nga paghalong pabakuna gid, pabooster kag iban pa. Amo lang ining aton depensa. Porte galapta gadamo daw hindi magalin gabata ang mga kagaw sa bilog nga kalibutan. Sa unang pandemic sa isa lang kapungsod, subong ya ang pandemya kag ang pag-igo sang kagaw bilog nga kalibutan. Ang Amerika ay sa kadlaw sa kamilyon din kakitas naman, porte ya ang pag-ibwal lat nanay sining kagaw nga ni. Maayo-ayo ang Pilipinas doon ang naog jutay, pero hindi kita magkumpiyansa. Halong gid, extra gid nga paghalong. Ang aton panaming, ang aton depensa, amo gid lang ang pagpabakuna. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:04 na. Balikan ta kamo pagkatapos sini. Pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na.
mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Observation report sang aton patrol samtang nagalagulad sila sa mga dalanon sang syudad sang Bacolod. Balita sa patrol. Updan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Action Fred, good morning sa aton pinalag ang mga tagpalamati. Good morning ang laragway karon no sa pila ka mga dalanon sa syudad sang Bacolod. Masyado gid ka tawhay gin paamanan pa Action Fred nga matugnaw nga huyop sang hangin. Sidi nga kaagahon ang huyop sang hangin Action Fred sidi nga pabiling niya daw ga panalupsok sa kaunuran, especially sa nagakatulog na balatsayo. Kung magatangda man kita sa kalangitan, pakita gid Action Fred no ang mga kabitunan sa langit, although ang pila naton nga mga kauturan makabig naman ba matahom nga mga bituon harad sa village sa regional hospital hulat malawagan ang ila sini nga mga pangalan. May pipila na mga salakyan biyahe sini nga aga nalabiyanta ang dalan sang San Juan. Sini nga aga may ara salakyan na nagabiyahe kalabanan diri galing Action Fred mga tricycles no, and even ang dalan sa Lacson diri makitanta ang gigabiyahe going sa area sa Barangay Bata. May nasugata man kita going man downtown area, at least amat-amat na no, and even ang dalan karon sang Burgos Action Fred siya do pagigyapon ka tawhay sini nga aga, although mga tricycles ari na sa sini nga kaagahon. By the way, Action Fred, ang damo man yung mga nalabayan mga kagina sa patrol, especially kung may Burgos Extension, no? May pila ka mga basura, may pa na pick up Action Fred, no? May area man, although may pipila ka mga trucks sa basura, sini nga aga, ang amat-amat naman sa pag-pick up man, no? Especially kung magalabay ka sa may dalan sa Hilado, nakitanta, pick up naman no ang Burgos public market subong aga subong ditata na diriya amat naging buksan amat-amat na sa pag-plaster no ang pila nato ng mga kauturan. May mga isda na ginapasulod, may mga baboy, may mga utan. So kayo wala na lang madugay na abrihan ng Burgos public market. Para sa ato sining mga kauturan nga temprano pa magapamalaklon Action Fred no. Base dugay-dugay maplastar lang ni sa ila sining lamisa, makakuha kita diri sa pinaka latest pagid kung asto kung pila ang presyo sa sa merkado sa sining kaagahon. Kaya nga iban pa diri Action Fred amat-amat parang panaog sa ila sining fish carrier bala ang iban sa mga service sang salakyan na ginaamat-amat parang pasulod kaya nagliga to kamahal sang isda pero i-try ta ni karon base palang bala nga naglubo Action Fred at least para may idea na ang aton sining mga kauturan. So for Action Fred, amo ni pila ka mga sitwasyon sa syudad sa Bacolod ang dalanon sang syudad sa nasiling na masyado katawhay. With Action Nani Kirao, ini si Action Alvin Graba. Mga ka-aksyon sa diin ka mga bahin sang Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:14 na. Kay Elvira Hilugo, good morning. Kay Morales Quilio Pili Aliesa. Kay Marlene Diaz, ang Barangay Sumag, taga Sumag, good morning. Si Milili Oligo. Kay Bilya Rindon, morning. Watching live from BMC. Si Milili Oligo. Morning ko tamyaw kay Ma'am Balisa Star kag Doc Mat Mayo, Jinky Dialagdon, Noel Amar kag Alex Montisa. Mabalik ako pagkatapos ini. Life Extension. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19.
Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kang mga poslano ng action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talaposon nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po May kumataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga Pagsiwat nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod. Mang continuous rain ang nag-isang ka factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Do not just throw away questions and statements. Kasman ang aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey... Philippine Standard Time, las 4:21, pasudlon tag report ni Aksyon Arlo, live-in partner sa napatay sa shooting incident sa Talisay, wala plano nga magpasa ka kaso sa sospitsadong tanod. Detalye siniupod kay Aksyon Arlo Tikar. Aksyon Arlo. Live-in partner sa napatay sa isa ka shooting incident sa syudad sang Talisay sa tong Domingo nga adlaw. Aksyon Fred, ang wala na sang plano nga magpasaka sang kaso sa tanod nga aksidente nga nakaluthang gamit ang 38 kalibreng nga revolver sang biktima nga kung sa diin ini sila ang nagpinukutay pagkatapos ang isa ka mainit nga argumento o kung pagsinabtanay. Ang insidente nagluntad pagkatapos nga ang live-in partner sang napatay nga si Jimmy o Consani Caballero ang nangayo ini sang bulig sa tanod nga si Alan De La Rosa bangod nga ang biktima nagapangastigo ini sa iya live-in partner rason nga gusto na sang babaye nga bulagan ang biktima nga nahinambitan nga kung sa diin nakaangkon ini sang pila sa iya sini nga ulo resulta sang iya sini gilayon nga kamatayon. Ang sospitsado Aksyon Fred ginkilala nga amo si Alan De La Rosa ang nakaangkon naman ini sang pila sa iya sini nga ulo kag natuo nga bahin sa iya sini nga kamot tuga sang paglabo sang biktima gamit ang isa ka sanggot. Ang biktima nga pumuluyo sa Hacienda Julio Mapa, Barangay 2 Hermanas, Syudad sang Talisay kag nagapangidaron sang 45 anyos samtang ang suspect isa ka 58 anyos nga nagapuyo naman sa may Hacienda de Fuego Ono sang amo nga barangay kag nagapangalagad bilang barangay tanod sa sulod na sang anom katuig. Ang insidente Aksyon Fred nagluntad ini mga tak na alas 8:30 sang aga sadtong Domingo nga adlaw samtang suno sa report nga ato nabaton ang bangkay sang nasambit nga biktima ang nahaya na sa karon sa puloy-an sang iya sini mga ginikanan dira sa may 2 Hermanas, Syudad sang Talisay. Report nagikan sa Syudad sang Talisay. This is Aksyon Arlo Tikar reporting. Mga kaaksyon, diin ka man sa Pinas, laboton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:23 na. Kaya Aida Alunan, na good morning. Tamyaw ya si Rinaldo Alunan, Edmond Tanlangit, naga-monitor taga-barangay Granada. Taga-barangay Granada, good morning lang. Upod kay Aida Alunan. Kay Milvin Solidarios Abdo, good morning, watching live. Kay Roland Guarino, morning, naga-monitor sa Paglaom Village Boy, kag Nining Guarino. Tamyaw ang mga chikiting, si Mabi, si Maye, si Mayra, kag Mara Guarino. Si Toto Balulot, si Banisa Mayo, Arinaw, good morning. Snow is melting. Amatamat na nagakatunaw kuno. Amatamat nga daw batyag ladyutay nga kapaang. O sige, morning dira sa imo sa Minnesota, USA. Grabe, no? Nami. Mabalik ako pagkatapos ini. Aksyon Radio! Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa. Kung ano... Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na!
Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, nag-amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, para si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung name na naman-amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ang Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bapos sa mag-fire ko my part because the year nga nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino.
Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita. Kung matuod kag hindi nga balita, dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Na masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, para nga mahimula ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masarangan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Wala ka sa respeto ka sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Ang baka! Tutuwa sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobrahan man! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Sa ato kasilingan, makita mo ang iya karakter. Kaya ina siya, magsinig ka nga Jack Balaan, Virador, arat sila sa palibot natin. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod mapalabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi.
sa anniversary sa ARB. Ato mo lang 500 pesos po da, kag manawag ng station sa imo. Salamat gid sa Action Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kaya ginakot-tuot ko yun. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi wala na durog na mo. Sa anniversary sa ARB. Magpamati lang, base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARB. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radyo Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tungtong 2021. Number 1. Kinilala ang diwa Kay size na, dire kita, anom sa 18 ka mga barangay sa syudad sang San Carlos ang drug cleared na. Ang detalye sini upod kay Aksyon, Nelson Patiño. Aksyon Nelson. Yes, Aksyon Fred, padayon ang hugot nga kampanya sang kapulisan sa pagdakop sa mga drug personalities pinagi sa drug buy-bust operation sa kapulisan. Samtang nagapadayon naman ang ilo sini nga drug clearing program sa mga barangay. Ini ang ginapahayag ni Police Lieutenant Roby Aurita, Deputy for Administration sang San Carlos City PNP. Dugang sini nga anom sa 18 ka mga barangay sa siyudad sang San Carlos ang drug-free na. Ini ang barangay Kudkud, Quezon, Nataban, Ermita, kag San Juan sa Sipalay Island. Iyaman naging pahayag nga may kabudlayan ang mga kapulisan sa iban nga barangay sakop sang syudad kung droga ang paghambalan. Kasubong sang barangay 5 kag 6 nga kilala butika ng droga nga kon sa diin ang insentro sa kampanya sang kapulisan na batok sa illegal nga droga. Yari ang tingog ni Police Lieutenant Roby Aurita sa interview sang Action Radio. Sa San Carlos, we have 18 barangay. Out of 18, ang aton nga drug-cleared barangay is nag-abot na sa 6. So, Action Fred, ang kabayan sa tingog ni Police Lieutenant Roby Aurita. Gikan diri sa Banwa sang Calatrava nag-aaksyon, Nelson Patiño. Mga ka-aksyon din ka man sa Pinas. Labutong ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:38 na. Kinanglan un tatatan na baw ga problema na kita sang COVID dugangan pa sang Siabo. Baw pala og tas ni kamuda kay Ronnie Gordon, good morning. Kay Imbong Jo Campos sa Barangay Maaw, good morning man. Kay Regino Gutierrez Jr. Alin kay Nunoy Kape sang San Dionisio Granada, taga Granada da, good morning. Kay EGB Laho, happy birthday kay Ujal Binuni Laho. Bao, sige. Ariglado, happy birthday gid. Kay Arlene Javier, good morning. Monitor kami dia sa Santa Rosa, Murcia. Patamyaw kay Maninay Nining Latagin, Mila. O sige. Tatay Pandok kag tananda sa Santa Rosa nagatutokid sa pag-monitor. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang inyong mabatian. Agad pa siyang banwa, mapugaw nga
Iyanamon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampingan Padayon Aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sansan ang mga kahintangan Responsable na pagbalita Kagaya na ipalang na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon radyo Padayon Aksyon radyo Padayon Aksyon radyo Agap pasimbanwa Mabugnaw nga hangina
wala pa mati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, mga inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansay anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
pamati alamon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakulod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakulod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang pinggan padayon aksyon radyo Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe Las 4:52 na, diri kita, Gobernador Lacson na balaka sa liwat na pagdamo sang kaso sang COVID-19 sa Negros. Balita Kapitolyo. Detalye pod kay Aksyon Marlon Ilubia. Aksyon Marlon. Nabalaka si Governor Bong Lacson sa liwat nga pagsaka ako na pagdamo sang aktibo nga kaso sang COVID-19 sa Negros Occidental. Sudo sa gobernador, yara na kontani sa pinakamadubo nga masobra 170 ka kaso ang COVID-19 active cases nagligad nga simana apang liwat eri nga nagasaka sa 332 sa petsa nga Enero 10. Nagasalig sa gihapon ang gobernador nga kon para yun lamang sa mga Negrosanon ang pagsunod sa health kag safety protocols hindi magalawig nga magbalik man sa pagdubo ang kaso. Yari si Governor Bong Lacson. Meron na tayong like sa Cadiz, I understand there's already 10 patients. No? The numbers naman obviously we're now again up to 332 as of yesterday active cases. That was already down to 172, so now it's 332. So keep safe. Ang kaaksyunogikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Henopaya, mga kaaksyon sa rin kaman sa Pinas. Laboton ka sa amon balita kay serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:54 na. Amo nang silingko extra nga paghalong. Kay Richard Malayang, good morning. On nga monitor sa Bangga Mayor sa Gimit La Carlota. Si Jinky di Alagdon morning kuno kay Mr. Biboy Villasor Banisa Mayo kag Doc Mat Mayo, Noel Amar, Alex Muntisa, Millie Uligo, Michael Hua, John Season, Lily King Rimar, Suato Imperial kag Alma Oligon. Iya sini pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Bao nagpadala 50 ka star siyam ka simana upod lang ni Banisa Mayo. Olive Tababa morning, gamonitor kami diya sa Cavite. Kay Jerry Balisteros Durumal, 3 kadlaw wala tubig, puro kabugwason Barangay Mansilingan. Baw ano na tabo, nga wala tubig. Tagain nyo tubig na.
kay Runa Rihida, Taba Morning, tamiyaw ko lang Tatay Tidi Rihida, Grace Crisostomo, Baby Ryan, Liupil, sige, Ariglado, kay Niel Brian Baluis, morning lang, kay Maria Teresa Baluis, Taganili, dila sa Bacolod, watching live from Puro 4 Ubay, Barangay Agisan, kay Chow Isramon, kay Art Tandoy, good morning man, bao sa satellite Seattle-based boys. Dira sa Kapihan bala. Baka day bunsing syukon kapon ara. Si Boy Bala, si Dot Sulibin wala. Si Nilson Distrito, si Pulding Hipes, si JC Sindico wala, Bibitan wala, Roger Aguirre wala, si Larry Benitez ara. On Radio Philippine Standard Time, las 4:56. Mabalik ako pagkatapos ini. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain silang nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, ang naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Dimala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. This is the first music station with the ciudad sa Bacolod. When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to dami. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. That's why yung dinay na amat ang nagsulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod.
kag bakit sa fire to my part because the year nga nagsulod ko ito kadamo di ko dita at that time no simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So kadamo bisa natamo dito no. So that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa muna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment na mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DY. 5-3 na, diri kita, investigasyon sa pagpatay sa Aki Quadra Criminal Gang, ginatutukan sa gintukod nga task force sang Bacolod PNP. Pulis Balita. Detalye, upod kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Good morning, Action Fred. Report kay sa Bacolod City Police Office para yun pa ang investigasyon sa local task force kagintukod ni Bacolod City Director Police Colonel Tomas Joseph Martir sa pag-usisa sang kaso nga pag-abda kapag patay sa mga miyembro sang Aki Quadra Criminal Group diri sa Basyunad sang Bacolod. Ang ining task force sa gipangunahan Action Fred mismo ni Bacolod City Director Police Colonel Tomas Joseph Martir, Bacolod City Police Office Deputy City Director for Operation Police Lieutenant Colonel David Kachumbo, Police Lieutenant Colonel Jubel Sidel, Bacolod City Police Office Chief Investigation Police Major Richie Goe, Hepe sa Police Station number 4, kag Police Captain Elmer Bonilla, Hepe naman sa Police Station number 7. Sa subong Action Fred, nagabinilugay imbestigar ang mga ini agod kilalahon ang mga persona nga naghimo sang krimen kag ibaloon ang motibo sang insidente. Sabado sang aga kon imo prebadumduman nasapuan ang bangkay sa mapakaisa nga Jundel kag Lionel Rapples sa barangay Blumentritt, Banwa sa Morsia, kag sa barangay Antipuluan, siyudad sang Bago nasapuan naman ang bangkay ni Rene Boy Dasilio. Samtang nasapuan naman ang patay nga lawas ni Arnold Quadra alias Aki Quadra nga ginakabig gang leader sa Suba, bilang ina, Barangay Benimonte, siyudad sang Bacolod. May mga grupo man sila mo, may mga salakyan sila nga pang karnap, then nga pang sulod sila balay kaya pang told up. Aside from that, mga warrant ni Asper amon nga natutibana mo sa warrant o apat di kabilog yung leader si Aki Quadra. Kaya kabudlay mo ni Dakpon si Aki, nigugay naman ni siya nag-operate. Most probably siguro ang nakatudlo na siya lapit ma lang sa iya. Ilat ng balay nga ginarkilahan kaysa pagkabalo namon, every time makaigo na sila dito na sila nagapanago sa Villa Homes. So ang pagkatapos sa insidente, nag-responde itong atong kapulisan na recover itong carnap vehicle nga daw
nagsusuki ito bla. Na-clear naman sa tag-iya, yung pakatutong tag-iya, na-recover niya, and na-identify gina sila itong ligad lang itong sinemana nga karnap nila ang salakyan. Dito mo na-recover after dito sa incident na. May mga recovery pa to sa sulod sa nila kalag. Bacolod City Director, Police Colonel Tomas Joseph Martir, sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office. Ako naman sa Aksyon Direct Magbaro ng Kasiling, mga kaaksyon sa di ka mga bahin sa Pinas, labuton ka sa amang balita kag serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06 na. Mao si Jose Grioli Gayuna, Morning Man, kay Martin Aliling, kay Bileni Pamusino, morning kay Runa Regida Traba. Oh, happy trip sa amon daddy Hines Traba. Ba, nabalik na. Si Vanessa Mayo, tamyaw ya sister ya Mrs. Alvarez, kag Ambuen Water Refilling Station sa Tangob, Mercado Herrera Family sa Bacolod, panamyaw halin sa Minnesota, USA. Kay Vanessa, enjoy your morning coffee. Thank you, Gid, Vanessa. Ngapadala pirmi tag 50 kastar, tag 3 semana. Kay Nathan Borromeo, morning monitor sa Barangay Panakiaw, Isabela. Tamyaw tanan nga pumuluyo sa Barangay Panakiaw. Sulbod Moises Padilla, gapamati Gid, labi na Gid sa Borromeo, kag Hermohino family. Kay Crisilda Balindis Iman, good morning. Always giga-monitor ko na sa Panglao, Bohol. Kay Joyce Osalia Baclao, good morning. Dira sa kay Lula Rinilda Bermijo Osalia. Kagwapa-gwapa sa Barangay 6 Salvacion, Victoria City. Kay Dodge Dalida, Dodge morning. Mayo lang nga pag-monitor kay Ruming Istabon Hidalanga, dira sa Barangay Talaban na morning Gid. Kay Milili Uligo, morning kuno kay Estila Yo Barbo, kag Kagawad Timay, kag Munit Lobaton. May lang nga pag-monitor. Kay Candido Eldore, kag kay John Serna. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Normal sa mga coffee drinker ang pag... Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig, padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalinawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ng manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila na nagangalan. May
ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa Nigeria, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, insaylo dito sa Bacolod, nag-amo na, nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Mala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. This is the first music station with the ciudad sa Bacolod. When it was launched in 1969, it was a music station. Dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. That's why yung dinay na naman-amat ang sulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. Tapos sa mag-fire ko my part because the year nga nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. Simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. So, that's how Action Radio started. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Recap Draw. naton sa resulta sang Small Town Lottery first draw 14-28. Una nga bula resulta 14 kag 28. Second draw 16-23. Ikadua nga bula resulta 16 kag 23. Third draw 19-13. Ikatatlo nga bula 19 kag 13. Medyo pa iway anay ang loto posible, boss, magwa na ang resulta. Pero sige ang tay-anay sa loto. Sige lang Kaya man nagasaka man ang COVID mo. Amo ng rason ko nga medyo gauluuntat gawa ang ginatawag lawganay sa loto. Iban sige lang taya. Kaya kung hindi ka magtaya, suno sila, hindi ka man magdaog. Ang nagadaog, nagataya. Ang gulagadaog, gulagi nagataya. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:13 na. Uy, may asma bala ka mo? Agapasing banwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sa
kanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsay anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo.
kabatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karuntag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa Prime water, basiwa, ano ang problema nga daw kadamo-damo sang reklamo. Ako i-post na lang ko. Ang basura subong sa pila ka mga subdivision, tag 3 semana, wala na hinakutay ni. Ambot silingon, manimaho na kita diri sa syudad sang Bacolod. Kung mo nang gusto sang IPM, nga manimaho o galing ang mabasulan sinaya, ang opisyal sang syudad sang Bacolod. Ila sala, ang ila katamaran, ang ginalantaw subong nga ginatangla ya mo mga opisyal sa Bacolod, nya wala-wala gid. Pero ang matuod sina, ang management sang IPM among wala-wala. Sila yang perti katamaran, wala ga panghakot basura, ay naumid ya ang mga opisyal sang syudad sa Bacolod. Tingin tagaan manaligwa ganin. Gin pa isol man na hasta 4 ka bulan ang ila sininga dapat magsira na nakutani sa bulan sang Disyembre. Ti extension naman. Ti ambot kung anong matabos ni sa syudad sa Bacolod. Imbes nga City of Smile daw City of Baho ni. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na. Amo nang siling ni Vicente Maglagi, Pau, perti niya kalugtasan. Wala tubig! Ti, kung wala tubig perting basura, ano ang gwa sa syudad sa Bacolod sini? Kay Jerome Lipana da, good morning lang. Dire kita. Balita naton sa City Hall, Councilor Ramos nagsuwestyon nga regular nga empleyado sang syudad ang idisignar bilang bitawhead kag hindi police officer. Balita City Hall. Detalyo po kay Action Dale Salazar. Action Dale. Good morning, Action Fred. Ginsuggest ni Bacolod City Councilor Dindo Ramos nga kung mahimo regular nga empleyado sang syudad sa Bacolod ang ibutang bilang pamuno sa Bacolod Traffic Authority Office o kon bitaw, Action Fred. Ini matapos ang kumpirmasyon nga gin-relieve si Major Ruel Culanag bilang bitaw head kagin reassign sa may Iloilo City Police Office. Suno kay Ramos hindi pwede nga wala sang bitaw head, ilabi na nga concern ang trapiko sa Bacolod City. Para kay Ramos, hindi dapat police officer ang ibutang bilang pamuno sang bitaw. Bawod wala sang kontrol ang local government unit kun ang pulis ang igasaylo sa iban nga lugar. Sa Brown, Action Fred, ng local chief executive o kun alkalde amo ang nagadesignar sang pamuno sang bitaw, samtang ang Bacolod City Police Office naman ang nagadesignar sang pamuno sang traffic management unit. Kung madumduman, una na sadto nga nagpasar sang resolution si Councilor Ramos nga nagapangabay nga kung mahimo isa lamang ang pamuno sang bitaw kag TMU. Ang dapat tanda yung matanda natin, hindi ang police officer, local police officer is not an employee of the city of Bacolod. So kung acting head na sila, amo na niya na ni kabagay nga natabo sa aton, siya ang acting head naton, pulisya, wala ka control kung i-transfer siya, kung i-relieve man sa isang PNP. Dapat yan si Bacolod City Councilor Dindo Ramos. Report rin sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar, mga ka-action sa linggaman nga bahin sang Pinas. Laboton ka sa amang balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Aba, puwerte ko no, ang linabutay, halalag, sanay. Sang pila naton ka mga kauturan. Ang mga reklamo bala, sining mga politiko, natural lang ina, kay manti, eleksyon fever na eh. Ambot silingon ti amula ni, hasta lang ni sa bulan sang Mayo, medyo wala pa gani magsinagabong eh. Ang syudad sa Bacolod, magsige na ni kag mag-signal ng Comelec nga kampanyahanay natin, kundi hindi na maghiribati. Pabayaan tala na, panilagan tala nga na ining panahon sang eleksyon ko sa bagay. Daw kaluyag, mangani sa nga pumuluyo nga magsinagabong at tanan nga mga propaganda sang mga politiko. Agi mala niya, pagkatapos Mayo 9, pagkatapos ang inisipay, ang
magadaog medyo lipay, ang wala magdaog tilawi naman after 3 years naman, tilawi liwat ang imo kapalaran sa politika. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na kay Bongbong Daguob. Good morning. May lang pag-monitor, tagsagid kaagahon. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Cellphone Plus Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig, padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa Ilod sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si J.J. Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs. Tingla daw kay Rina Bisiti Makiling. Tamay ako nanay gamay ko no at Tata Burdig isyo sityo Hunob banwas ang kawayan ga monitor. Sinimpa Ibanez, good morning. Tamyaw ko happy birthday apo ko nga si Josel Ann Ibanez sa East Home. Happy birthday apo ko. Love you. Amo na ya. Apo mo. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran. No? That's why yung email na naman amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No?
Kag bakit sa mag-fire to my part because the year nga nagsulod ko, nakadamog ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So nakadamog isa natamog dito. No? So that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa una ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Na masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw na pamumuhay. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Nakas respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagado, no? Naman na! Tutugo sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobra naman! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Humalin
Halin sa mga drama nga sa Dagbaybas sa syudad sang Bago. Si Aksyon Brian Mordin may report. Aksyon Brian. May aksyon na Fred ako pinisa ka construction worker matapos ginpatigay ng buy-bust operation sa San Esteban Subdivision Phase 2 Barangay Lag-asan, Syudad sang Bago, Negros Occidental. Ang suspitsado ginkilala sa kay Paul George Altarijos, 30 anyos, soltero kag nagapuyo sa nasambit man nga lugar. Sa pagpanguna aksyon na Fred ni Police Lieutenant Dan Oliver Salazar, ang Deputy Chief of Police ang Bago PNP, subong man sa pag-supervise ni Police Lieutenant Colonel Ju.M. Malong ang OIC, tigayon nga nakuhaan sang balor 6,800 pesos sa ginapatihan Shabu ang nasambit iyang suspitsado. Lakip na diri ang pagbawi man sang buy-bust money nga 500 pesos, isa ka unit sang mobile phone, kag subong kwarta nga nagabalor 40 pesos. Ang suspetsado preso na sa otoridad. Inang balita ini sa Aksyon Brian Morden nag-report. Mga kaaksyon din ka man sa Pinasa, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:36. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Kasi malaki tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ito po may kumataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Punyo 4/2021 sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season,
dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bilang mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsay ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod sa lindo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, palasang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod. Sal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, 8 ka gramos ang ginasuspetsohan na shabu ang na-recover sa mga autoridad sa duha ka separado nga bypass operation sa mga kapulisan sa barangay Banago diri sa syudad sa Bacolod. Sa Purok Bayanihan, barangay Banago na aresto sa mga kapulisan ining si Salm Albert Aguirre, 26 anyos kag sunod diri kay Police Captain Armelin Vargas. Si Aguirre ang ginakonsidera bilang street level individual on their station level. Na-recover sa iya ining siyam ka transparent plastic sachet sa nga suspected shabu including na diri action pred ining bypass item nga may dangerous drugs board value 13,000 ka pesos. Dakuha man saya ining mga drug para Fernelia. Sa dugang pagit-aksyon na Fred, na arasto man sang grupo ni Police Captain Jan Christopher Masangkay, ining anay bilanggo nga si Ricky Tambuson, 49 anyos ang Purok Pepsi Barangay Banago. Na-recover sa kay Tambuson ining 6.5 kagramos ang suspected shabu nga may dangerous drugs board value 45,000 pesos. Samtang sa station number 4, ginaresto man sa mga kapulisan ining si Romel Bologna, 44 anyos, residente sa barangay Takuling diri sa siyudad sa Bacolod. Sunod diri kay Police Major Richie Gohe ining si Bologna ang ginserbihan through ukon by virtue sa warrant of arrest for violations ang RA 11199 ukon na violation sa Social Security Act of 2018. 72,000 ka pesos ang piyansa para sa iya. Report gikan sa patrol with aksyon na ni Kiraw ini si Aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa diin kaman nga bahin sang pinasalabuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:50 na morning lang. Sa aton mga kauturan, padayon naga-monitor dire sa Aksyon Radio kay Juliet Colinco. Morning. Nagatamyaw ko, nagapamati si Eliseo Catalunya sa Takurong Sultan Kudarat. Kay Joshua
Joshua Bia, morning ga monitor sa Gimrald Street ni St. Peter Village sa Tangob. O taga Tangob, good morning. Kay Jason Craste, pa-shout out lang sa Torino Resort ba? Mayuman kay Joanna Salmiti Isia, good morning kay si Kati Berarasya. Si Elizabeth Gamalaho, tamyaw ko akon nga anak, Pauline kay Gamala. Sa iya kadlawan karon nga adlaw. Kay Pauline kay Gamala, happy birthday gid. Sige. Likewise to your handsome grandson, si Wayne Gabriel Salanga. Si Wayne Salanga, birthday man subong nga adlaw, no? Happy birthday, Wayne. Kay George Madrid, good morning. Kay Manjo Arnijo, advance happy birthday, manbuas. Kay Aksyon Dorel Cabato. Kay Diop ya boss, birthday ya pa. Puerte, no? Kadi buenas. Kay Milvin Piñapel, good morning man. Babalik ako pagkatapos ini. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain silang nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang luliagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide
to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Action Radio Bacolod. No? Bakit sa mag-fire pa ito part because the year na nagsulod ko, ito nagdamog ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. Bayan numero 1 upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,